Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari na ang aton top story subunga adlaw, October 15, 2024. Peryahan sa Plaza San Bacolod, ginpakakas bangod wala sang permit. Empleyado sa isa ka insurance company patay sa pagpaniro sa San Carlos City. Kag sa Banwa sa San Enrique, may mga ginareport nga nagkalamatay nga baboy. Coastal Road kag Floodgate Project mangin priority sa gihapon ni Mayor Albi sa pagpapili sa Kongreso. Kag sa Good Vibes, manok sa Campestoan Highland Resort ang formal na nga gindeklara nga Guinness World Record bilang largest building nga manok ang shape. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Department of Agriculture Negros Island Region ang nagasugod naman karon sang ilang transition. Ginhingadlan si Engineer Jose Albert Barogo bilang OIC Regional Executive Director sang DANIR. Nag-abot ang iyang appointment sa October 4 pagi sa ginpapanaog na special order ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel. Si Barogo nagserbe na sa Office of the Regional Technical Director for Operations sa DA Western Visayas antes sang iya bag-o nga appointment. Kalakip sa ilaman nga igaplastar ang mga programa sa patag sang agrikultura sa rehiyon. Duha pa lamang sila ni Alejandro Rafal nga magapungko OIC Regional Technical Director for Operations and Extensions ang may appointment. Sa separado nga special order, ginmando man ang pagtukod sang regional transition teams sa pagplastar sang interim plans. Kalakip sa ilang nga tutukan ang pagplastar sa kadamuon sang personnel, kasubong man ang financial requirements sa pagbutang sang talatapan. We have to formulate some interim organizational structure. We have to determine the most efficient and economical number of personnel sa NIR. Tapos we have also to determine the financial requirements for the NIR, interim operations. Sa number 9, ride operators kag empleyado sa nga San Carlos LGU ginpaidalom sa random drug test. 8 ka mga operators ang fun rides para sa 2024 Pinta Flores Festival sa San Carlos City ang ginpaidalom sang lokal nga panguluhan sa drug test sa trade fair centers ng syudad kay inasang aga. Sa reports ng San Carlos LGU, inyang pamaagi sang lokal nga panguluhan para mapasiguro ang safety sa mga magasakay sa rides. Sang kahapon may 150 ka mga job order kag regular employees sa San Carlos City Agriculture Office ang ginpaidalom sa random drug testing. Ang San Carlos City Anti-Drug Abuse Council nagpanguna sa drug testing samtang ang San Carlos Doctors Hospital ang nag-facilitate sini. Regular nga nagapatigayon sa drug testing ang San Carlos LGU sa ilang empleyado kag may mga nagpositibo na sadto kag napahalin sa trabaho. Ginahulat na lang ang resulta sa drug test. Sa number 8, Mayor Albi mag-coordinate sa DILG para mapunggan ang pagsulod sa illegal nga droga. Kada Mascara Festival daw nangin peak season na suno kay Mayor Albi Benitez ang pagsulod sa supply sa illegal nga droga. Gani humalin pa sa nagliligad nga tuig padayon ang hugot nga monitoring kag anti-drug operations sa mga otoridad kabahin na diri BCPO kag PIDEA. Humalin sang weekend naglabot na sa kapina 9.2 million pesos ang balor sa illegal nga droga ang nakumpiskar sa separado nga anti-drug operation sa Bacolod. Nagapati ang alkalde nga gikan sa gwa sa Bacolod ang supply sang droga nga ginapasulod sa syudad. Gani maga-coordinate siya sa pamunuan sa Department of the Interior and Local Government agud nga mapunggan ang pagsulod sa supply sang illegal nga droga sa syudad. Ang Bacolod City Police Office ang nagapatuman sang reward system nga ginapatihan sang alkalde nga pwede man magamit agud mas mapabaskog ang kampanya kontra illegal nga droga.
Sa number 7, menor de edad pilason sa pagpaniro sa Dumaguete City. Yara lang sa higad sa Krasada sa may Flores Avenue, Zone 4, Barangay Luok, Dumaguete City, pasado las 12 ang kakahon. Kaina ang 16 kag 18 anyos nga mga lalaki sang hinali na lang ginpondohan sa nagamotorsiklo nga duha ka lalaki. Ginhambalan sila sang isa sa mga sakay sa motor kung may item sila nga dala. Ginsabat sa 16 anyos ang amo nga lalaki nga wala pa ayuda kag nagresulta ini sa ila nga pagsinabtanay. Naggabot ang suspect sang 45 caliber pistol kag gintiro ang menor de edad nga naigo sa iya nga tiyan. Gintiro sang gunman ang 18 anyos pero nakalikaw ini kag wala maigo sang bala. Nalagyo gilayon ang mga suspect. Ginala sa ospital ang 17 anyos samtang wala naman nasamaran ang 18 anyos. May nakuha na nga CCTV footage ang kapulisan nga makabulig sa pagkilala sa mga suspect. Sa number 6, empleyado sa isa ka insurance company patay sa pagpaniro sa San Carlos City. Patay ang 48 anyos kag empleyado sa isa ka insurance company matapos sa gintiro sa National Highway sa may sitio Sumulog, Barangay Bulwangan sa San Carlos City kainas ang aga. Sunod sa kay Police Major Ryan Villasario, ang Deputy Chief of Police sa San Carlos City PNP, sakay sa iya nga motorsiklo si Jonathan Yap, pakato sa iya ulubrahan sang hinali na lang ini nga gintiro sa wala pa makilala nga persona. Dugang pa niya, unang ginreport sa PNP nga vehicular accident ang nagluntad nga insidente pero sang ulihi na tukiban nga may igos ang bala sa ulo ang biktima nga posible nangin rason sa iya nga pagkatumba. Ang trabaho sa biktima ang isa sa mga ginalantaw nga rason sa PNP sa pagpatay sa iya. Pero nagapadayon pa ang ilang investigasyon para matumod ang suspect. Sa number 5, Anay Vice Governor Limao Alvarez nagpatpat sang plano para sa Kabankalan. Nagapanugyan sa mga kasumpong nga mangin sport lang. Anay Vice Gobernador Genaro Limao Alvarez ang nagpatpat sa iya nga plano para sa Kabankalan. Panugyan niya naman sa iya nga mangin kasumpong sa mayoralty race, mangin sport lang. Ginkakibot sa kadamaan ang pag-file ni Anay Vice Governor Alvarez ng Certificate of Candidacy sa pagkaalkalde sang Kabankalan. Sa interview sa media, iya ginsiling nga bisan ng iya kabataan, wala man gani makahibalo nga magapapili siya. Nga aabi hindi siya magpapili kay qualified man siya suno sa iya. Nag-file si Alvarez ng COC bilang independent candidate. Pero iya ginsiling sa interview nga iya kaalyado si Alice Zaico Gomez na nag-file COC para sa pagka-BC Alcalde. Anak siya ni Anay Mayor Pedro Zaico kag hinaplos ni mayoralty candidate Isidro Zaico. Suno kay Alvarez, may napulo man siya ka mga konsehal sa iyang slate kag ini sila mga punong barangay. Kalakip sa pila niya ka mga program kung mangin mapalaron sa 2025 elections ang mga pagpatukod sa Coliseum, pagpahuman sa airport sa Kabankalan, kag pagpatukod sa 3-story nga merkado. Nakasugilanon man siya kay mayoralty candidate Zaico kag iya ginsiling sa iya nga hindi na sila maghabuyanay pa sang issue. Nakasugilanon man siya kay Mayor Benji Miranda kag kung in kaso nga hindi mangin mapalaron si Miranda kad asawa sini sa palabuton nga eleksyon, iya sila ginatanyagan sang obra. Abiso niya sa mga kasumpong wala lang sang lainay buot kag mangin sport lang. Sugilanon ko lang si Miranda, hindi nakaintindi na sila. Kabay pa nga matapos sa eleksyon, wala na sang lainay buot. Wala nga, sport lang. Pag sila magdaw, okay lang sa ato. Kung sila mapirde, mas okay sa inyo. i-represent ko lang kung gusto nila mag-obra. Tagaan ko sa mas sila obra. Sa number 4, Coastal Road kag Floodgate Project mangin priority sa gihapon ni Mayor Albi sa pagpapili sa Kongreso
Coastal Road kag Floodgate Project kabahin sa magapabilin prioridad ni Mayor Albi sa iyang pagpapili sa Kongreso. Ang 17-kilometer Coastal Road Project nga magaangot sa Barangay Banago pagkadto sa Barangay Punta Taytay ang kabahin sa mga multi-billion infrastructure projects nga tuyo mapatuman ni Mayor Benitez. Gani sa iya pagpapili sa congressional race, mangin prioridad niya ini sa Kongreso. May 10 billion pesos nga pondo nga ginakinahanglan para sa Bacolod Coastal Road Expressway. Magaangot man halin sa Victoria City pakadto sa Banwa sang Pulupandan. Nalakip sa tagaan niya man sang atensyon ng Floodgate Project nga ginalauman mangin sabat sa problema sa baha sa syudad. Kabahin ng mga infrastructure projects sa mga naduso nga priority projects ang Regional Development Council. The vision to become a super city will not happen without much infrastructure project na dalon din. And that can only materialize if we have the national support. So that would be the priority that I would do. Will that include the Bacolod Coastal? Bacolod Coastal will be one of them. Alam mo, we want to make sure na matupat niya ang atong mga big ticket projects sa aton. And for that to happen, you have to be always at the side of those people who allocate and decide kung ano ihatag. Sa number 3, may mga gina-report sa gihapon nga nagakalamatay nga baboy sa San Enrique. Mga hog racers sa Banwa sa San Enrique ang tubtub sa karon, wala pa makabalik sa gudsong baboy. Inisunod kay Mayor Gilson Tubilyara nga nagsiling sa interview sa media nga padayon nga nagakapatay ang ginasagud nga baboy. May pila na kanayon sunod sa iya ang nagakalamatay, rason nga nagpaiway na lang anay ang mga hog racers sa Banwa kag Tigaylo nagpangita sang alternative livelihood. Ang Banwa sa San Enrique isa sa labing apektado sa mag-igo ang hog cholera sa probinsya. Wala sang African swine fever case nga report sa Banwa sang San Enrique base sa reports ng Office of the Provincial Agriculturist. May siyam sadto ka mga lugar sa Negros Occidental ang yara sa ASF Red Zones kag Tigayo na nga na-upgrade sa Pink Zone. Nagtesting kami pila ka bilog, lain-lain nga area kapatay gyapon, although nga some percentage may survival naman siya, di tanaw namon kung maka-survive siya until makabata siya. Kaya kung mag-okay na siya, di ma-repopulation kami liwat. Pero makabig te Mayor nga ang pork industry dara sa inyong Banwa nagapamerde sa gihapon. Oo, giti. Do wala pa siyang improvement. Sa number 2, napulo ka mga samples sa sa Negros Occidental kag Bacolod, negatibo sa MPAX. Negatibo sa MPAX na napulo tanan ka mga sample specimens nga napadala sa Bacolod City Health Office sa Regional Institute for Tropical Medicine sa nagligad nga semana. Ginsiling ni Dr. Grace Tan, ang pamuno sa Environmental Sanitation Division sa Bacolod City Health Office, nga anong sa mga samples ang gikan sa Negros Occidental kag apat ang halin sa Bacolod. Halos hindi maglayo ang sintomas ang MPOX sa dengue, bangod pareho nga magabat siya sang hilanat, pagpananakit sa lawas kag rashes. Gani nagapahanumdum ang CHO nga nagakadapat gid sa mga pasyente nga magpakonsulta. Nagakaangay man suno kay Tan nga padayuno ng pagpatuman sa social distancing, pagpaidarom sa isolation kung kinahanglan, kaga proper hygiene, agud malikawan ang paglaton sa balatian. Encourage na natin or remind natin si DepEd for those na students coming in with a symptom, cough, colds, rash, hindi na pagpasulod or pagpa-report sa school para ma-prevent natin ang spread sa infection. Kaya dira na nagyapon nimo na mabalaan nga ang nag-spread siya. It's because may nag-abot dira sa school, din pasulod sa school, nagdapta ang infection. So dapat siguro essential na siya.
Kag sa number 1, hinampang sa peryahan nga may pustahanay sa sulod sa Bacolod Public Plaza, ginpakakas kay wala sang permit. May report si Nico Delfin. Wala na maka-operate humalin kahapon ang pahampang nga may pustahanay sa peryahan sa sulod sa Bacolod Public Plaza matapos ginmando ni Mayor Albi Benitez nga mausisa ini. Yara lang ini nahamtang sa tabok sang San Sebastian Cathedral. Magluwa sa ila ginapwestuhan, may gin-extend pa sila nga lamesa sa sulod sang plaza. Sa records ng Business Permits and Licensing Office, on process pa lang ang permit sang operator nga muman ang nagadumala sang carnival sa likod sa Bacolod City Government Center. Kaina, ginmando ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang pagkakas sang peryahan. Wala gito siya permit ya sa sa plaza kag subongin pa og na to sila kag dapat subong ma-pull out na sila dito. May wala labot lang to sa sa may Bulacan do mo tong ilang may ara sila extension pa sa piyak nga lamesa. Wala na to kipakuha gito tanan ma-pull out gid sa kiway sa inisyon permit. Sinila nga udto ginamat-amat na himo sang operator ang mga lamesa kag ginkuha na ang mga tent sa sulod sang plaza. Ang City Legal Office Enforcement Team upod sa Bacolod Youth Foundation nagpasalig na sang mas maidid nga inspection agud masiguro nga lehitimo nga mga kiosk owners kag vendors ang naga-operate sa Bacolod Public Plaza. Sang nagligad lang nga tuig, wala gin pahanugutan sang syudad sang Bacolod ang pahampang nga may pustahanay sa carnival site. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes Manok sa Kampestuhan Highland Resort ang igadeklarar sa Guinness World Record bilang largest building nga manok ang shape sa Sabado nga adlaw. May report si Romeo Subaldo. Gikan sa piyak ka mga kabukiran sa Talisay City, makita pa ang ini nga higante nga manok sa sulod sang Kampestuhan Highland Resort sa Talisay City. Pakadto ka pa lang, makita na sa layo ang ini nga manok. Ini ang ginatawag nga manok ni Kano Gwaputan. Agaw atensyon ang manok sa kada may mag-abot nga mga bisita. Pagpanaog pa lang sa salakyan, mansig-mansig pakuha sang picture. Bata manok kung tigulang. May naga-jump shot pa. 34.93 meters ang kataason sini. 12.12 meters ang width, kag 28.17 meters ang kalabaon. Ini ang ginakabig sang Guinness World Records nga pinakadako nga building nga ang shape manok. Inugbulang nga manok ang itsura sini. Isa sa mga tatak Negros suno sa kay Kano Gwaputan kay isa man ini kadako nga industriya sa Negros. Biggest industry in Negros after sugar. The first is sugar. Kung lang taon naton ang pag-slam sang sugar industry, ang nagbatak sa aton is mga fighting cock breeders. That is the reason why nga kadamo sa mga fighting cock farm subong nga rin mandiri, thousands of them are here, kag thousands of people nga labudigan Manila Ubrabi, several thousands of people. Dugang pa niya, inilanggid ang nagkaisahanod nga building nga manok ang shape sa Pilipinas. Gintukod ini sa sulod sang 456 kaadlaw kag may 15 ka mga kwarto sa sulod nga pwede maistaran. May viewing deck man. Lahog panitan, pwede ka kapili kung uyag mo magtiner sa liog o kung sa tinai sang manok. You can stay in Baticolon, liog, or tinai sa isol. Ginkinahanglan pa nila magkuha sang surveyor gikan sa Manila para makapasar sa standards nga gina-require sang Guinness sa pagtakos ng building. Kag pati ang surveyor nakibot kay ini pa lang ang higante nga manok nga building nga iya nakitaan. Para kay Tan, hindi lang ini isa ka kalingawan. Nagadalaman ini sang dungog hindi lang sa Negros kundi pati sa pungsod Pilipinas. This is the first and only in the Philippines
The only one in the Philippines. No? Wala na siyang ibang pa naka-acquire sini since pagkatao sa Pilipinas. Hasta subong. Never in the history we made history. Amo ng buot silingon, okay? Sa Sabado sang aga, pati gayunon ang formal nga recognition sang Guinness sa sining nga manok. Masunod nga gulitan ang makakuha sang isa pagid ka Guinness record. Para naman sa pinakamalaba nga chasing slide sa bilog nga kalibutan. Kagamoyado ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.